Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Brigade in Action, programa nga gindihon sang Trioter Brigade para palabot sa inyo ang mga balita na hanungod sa aton Armed Forces of the Philippines. Impormasyon, accomplishment, issue, opinyon, kag serbisyo publiko. Brigade in Action, mabatian diri sa Aksyon Radio. Oras subong sa bugos nga Pilipinas, nagdangat na kita sa alas G53 sang aga. Welcome mga kabyanan sa aton palatuntunan na Brigade in Action, mabatian alas G30, tub alas 11 sang aga, dirigid lamang sa Action Radio Bacolod, petsa 12 kita subong nga adlaw, Domingo, bulan sang Disyembre, tuig 2021, no? 13 días na lang ipagaselebrar na naton ang Kapaskuhan, no? Kag 20 days na lang antes bagong tuig, no? Kami ang inyo anchorman, Sergeant Gicana, and Sergeant Ikinya halin sa Trioter Brigade. Kaga Corporal Suarez. yes, no? Ang mga duha ko kagapuhon nga sparring partner, no? Ang makaupod ninyo sa isa ka oras naton nga pagpangalagad sa kanginan. So so far, no, si Gov Ferrer, no, ang Vice Gov naton nagtawag sa aton, no, nga hindi siya maka-program subong pagkatapos naton namo Yes, nga subong adlaw is kwaon naton ang isa ka oras, no. Nagapasalamat kami sa paghatag paygayon ni Vice Gov nung matagaan kita sang dugang oras para no makahatag kita sang dugang pagid nga mga impormasyon kag malawig-lawig aton pagistoryahanan. Ma-explain naton masya, Yes, ma-explain naton sa insakto kung anong aton mga topiko sa bungaga. Good morning man sa mga suki naton nga tigpalamati all over the world, no? Sa mga kabyanan naton nga sa diri sa Isla Sang Negros, Isla Sang Panay, Guimaras kag some parts ng Cebu nga nagapamati man, especially sa mga OFWs naton nga araya sa iban nga lugar subong nga nagapamati man kag mga viewers naton kag listeners, no, sa Facebook live naton, no. Mayong aga sa atong tanan, and then ginapangaway ta lang nga i-like and share ang aton nga Facebook page agud makahatag or mag-spread pagid ang aton nga program agud matagaan man naton iban, no, ang iban pa nga mga kultura naton nagamonitor via Facebook sa mga updates, no, sa aktibidades sa inyong kasunduluhan diri sa Negros Occidental kag Oriental. Yes, kaga matingalas la partner nga man niya ari ko wala ko yung nagpungka sa main man. Tungod ang giniano naton diri is ikaw na ni subong by the next si Sergeant Suarez naman. Para para mabala nila, mabatian nila ang nagkalain-lain nga tingog sa aton nga mga anchorman sang Philippine Army. Yes, correct. Good. Kaga sa aton nga partner, no, kumbaga gina-train kita para no ambal gani nila no, sa una ko ya bala ko no ang armiya pa atubangon mo ya sa gira, hindi ya madlock pero ko sa mikropono gani grabe ang pamahulay. No, so before kita mag-silo sa aton nga mga topiko or mag-proceed sa atong mga topiko, no, luyag ko lang gina-encourage ang tanan mga kauturan naton nga magpabaksina, no. So may lapit ng Christmas, no, sang nanligad yang mga tinuig, no, do wala kita kay Mayo nakaselebrar sang Kapaskuhan kay bangod nga grabe pa to ang pandemya, no. So subong nakaluyan sang mahal nga Ginoo, nagamat-amat na nanubo ang kaso sang COVID kay bangod nga ang mga alos kalabanan sa mga pumuluyo naton diri sa area sang Negros Occidental is nakapabaksina. So ang iban pagid nga wala pagid nakapabaksin, no, gina-encourage naton nga magpabaksina, no. Ang pagaymuon nila mag-coordinate kita sa aton nga barangay officials o sa barangay councils, no, para mabaksinan kita kay may mga locations, sites nga gipatigayon or giandam ang inyong barangay para sa vaccinations, no.
Pila naman lang gid ka percent ang nahabilin diri sa Visayas ang wala na baksinan. Yes. Hindi ko nato ng aton mga pumuloy nga hindi sila mamili kung ano nga klase sang Yes, baksin. oo. Ang gusto nila pa tawag diri ining isulod sa ilang lawas tungod ang tanan nga baksin nga gin-procure sang aton government is makabuli gid na tanan sa aton. Maybe AstraZeneca na sa or Pfizer o Moderna. Wala naman sang cases yung natabo nga nagkadisgrasya ang aton mga pumuloy. So hindi na ta mamili kung ano pang ano pa ang available nga ay kung ano pang vaccine. Ang importante kung ano ang available, at least madasig kita nga ma-secure sa ginitawag nga COVID-19 ning pandemic. Amo lang man ang giniano naton, no? Kay makita naton kung gisa gapamili ang aton mga pumuluyo blas ang vaccine. Hindi sila sa amusin hindi sila sa amusin. Ang gusto nila wala to nilang amuna. Ang aton encourage naton nga kung anong arang available kag sure naton nga before na igin procure sa atong government ginisigurado na sa aton ginisigurado na sa aton ni DOH nga hindi iya makahalit sa lawas ng tawo. So encourage nga tanan na kita to ma-engineer na bisan na klase vaccine basta procure sa atong government okay na sa. Yes, So correct. kabay pang within last day of December no madugangan pa gid Yes, oo. sang mga sang percentage ang nabaksinan sa bugos nga Pilipinas. Yes, correct. Kaga maubos na gid okay para of course no ang epekto abi na sang baksin sa aton nga lawas nga ginabatuan. Amo nang nagabulig sa aton mag-fight sang COVID-19. No, so kay may ara mga report nga ang may bag-o naman nga variants no hopefully nga hindi magsulod sa aton diri sa Pilipinas ining Omicron no so makabulig ning vaccine sa lawas ta mag-boost ang aton nga immune system kag mabuligan kita nga ang aton nga kon bala lawas bilang magnami ang alibyo sang lawas ta. Yes, ang pinakadabis pa na partner yan. So supplyan mo pagid lawas mo sa sa vitamins. Yes, correct. Hindi ka gin malipat nga ambal ganin naton makabakal ganito sa mga hindi importante sa aton nga kabuhi, no? Yes. Like example mga gadget. How much more ang ining tawag diri ining vitamins lang hindi naton ma-procure para sa kagalingon naton. Like example si kay Sergeant Suarez. Hindi malipat lang niya saya malipat lang siguro sa iban pero ang vitamins siya hindi na siya malipat, no? Color orange na nga vitamins nakita ko may bulutangan ginaya Monday, Tuesday to Saturday. Kumbaga do may reminders na Yes, nga nakita correct. ko na. Ang problema kay wala gini ako ginitaga. Kaga way labot sa vitamins partner pero pwede man nga ang pinaka-importante pag nga nag-ehersisyo Yes, kita. oo. Yung mga toxic sa lawas naton is mapagwa sa ehersisyo. No kaga kuan na inom sa damo nga tubig kaga pahuway perme. Kung makita natin nga doon mga negrense, like example diri sa Bacolod, siyudad sa Bacolod, makita mo sa iban maging kabanwan, may nag-jogging na. Yes, so nagagwa na sila, correct. nagapainit na nag-exercise na sila. So ma-feel nato nga daw ang COVID, daw wala na gid masyado kumbaga nagataas tungod kay ang aton yung mga pumuloy nakita naton nga araw na sagway. Yes, Nagabike kita subong may nagabike na. pagkadto Granada, pagkadto Don Salvador, grabe ang mga nga nagabike, no? Subong ang gakita, subong ang mga tindahan sang bike, Yes, no? Ito nakita naton nga although ara sa may pandemic pagyapon, pero ang exercise sa lawas sa naton kinahanglan nga hindi naton pagdulaon. Maintain Like example kami kita gadalagan tayo, jogging tayo within inside camp. Amo nang pinakanaming imo sa atong mga kautoran man, no? Na hindi bisan although busy kita sa work. Importante da nga ang exercise once a week pwede na sa. Amo na ang pinaka the best gid. Vitamins and exercise. Correct. Kag sa mga kung isa kung wala time sa mga parents o sa mga nanay naton, pwede kita yung magsumba, no? Magsumba or dra lang sa balay ninyo mag-ehersisyo, mas manami man. Yes. Speaking sa sumba, balo ko nga expert kasi. Okay, partner, dito to Yes, sa aton yan. So, before kita mag-proceed sa aton yung mga topiko, sa inyo ano yung mga pagpanaymiyaw, partner? Okay, no, good morning gali sa may isang aton nga probinsya kay Honorable Governor Yunyo Bong Lacson Gov. Mayong agas tatanay nga taga Capitol. Mayong good morning. Kag medyo nagayhom subong atong mga taga Capitol tungod kay do may may bonus naman nga palaboton. And syempre sa aton nga amay sang Armed Forces. There is probinsya sang Negros Occidental and some parts sang Oriental kay Brigadier General Inocencio ay Pasaporte. Sir, mayong aga subong man kay Deputy Brigade Commander Colonel Michael Samson. Ining mga aton nga mga leader is mga proudly Ilonggo ini. And kapasalamat kita nga ang atong leader diya subong sa Negros is Ilonggo man. And syempre sa akon nga direct officer sa office kay Captain Mervin Rosal. Sir, good morning sa imo pamilya mayong aga. Sa tanan nga
nga ka-section ko, no? Sa kay Ma'am Cha, kay Ronaldin, kay Hanilin, kay Stephen, and kay siyempre kay Renz mayong aga. Sa tanan yung mga taga Negros, good morning gid yung nagapamati so kasubay-bay gid sa aton. Nga ginibantayan ginipirmamente ang atong programa tungod kay sa mga issues bala sang insurgency and security, no, diri sa aton yung probinsya and region. So diri nila mabatian kung anong mga ginipanghimo sang aton nga Armed Forces of the Philippines, and hihatag ni Renz ang mga activities sa Philippine Army within last week, no, tungod kay ang bagan naton do nag super busy ang aton Philippine Army labi ng 3 Auto Brigade last week. Okay, partner, no, sa liwat, mayong aga. Yes, so good morning. Duwa ko gwapo ko nga kasparing partner diri sa atong programa. Akong sa liwat, good morning, no, sa aton tanan nga mga viewers diri sa aton program. Bali partner, no, ari na aton mga maayong balita bala partner. Asang tinalikdan partner, no, nga pitsa 8 kaga pitsa 9 Disyembre 2021 gintamyawan ug partner ang BTC meeting sang DNR partner. Tom nga. Oo. Bali gapasalamat kita, no, nga gina-invite kita nila para sa dagdag alaman partner. Nga ginapangunahan ni partner, no, ni Attorney Sharon Rose Librero, ang DNR Legal Division partner sang Region 6. Kang sang Pizza Jess naman partner, no, ang aton nga admin NCO, Sergeant Decreto partner, nagtambong ang partner sang BTC meeting yes, partner. Kabahin naman niya partner sa sa AFP Kluwak, lead sa Human Rights Summit partner. Speaking sina partner subong bulan gini-celebrate naton ang International Humanitarian Law Month. So karon iko na tana after sang mga activities naton also mga plastic activities aton na gamay nga pitikan ining International Humanitarian Law. Kag sa Pizza Jesman partner sang Disyembre, ang aton nga SIMO NCO, Technical Sergeant Lusada, nag-attend man partner sang BTC meeting partner. Regarding naman ni partner sa RDC 6 4th quarter full council meeting partner. And may arat activity nga ginihulat to subong nga pagwaon pagid subong sa media regarding ni sa mga FRs naton. Nang syempre Pasko subong kinanglan man sa aton mga FRs ning pag mag-celebrate man. So may arat ta nga ginitawag ginhatag sa Negros Oriental, no, sa ila para magamit man nila sa panahon sa Pasko kag New Year. So by next week ato na nga i-topic kag ato na nga kumbaga kunon gid ining isa-isahon sa pagsaysay kung ano bala ining natabo o kung nadawat sang aton nga mga former rebels. Kagti isa sa mga ginihambal nila ini mga former rebels kuno do mga kuan sa army do ginipagawa pero sa aton nya, no, mismo ang mga FRs na naga-testimony nga sila isalin sila sa hoblag nga nagbalik sa mainstream sa aton society, and naga pangabuhi na sa street, no. So aton na kuno next week at least may idea sila kung anong pwede naton by next week kag speaking sang AHL, no, aton man nga kuanon karon atom na nga bago kanin inapitikan tungod kay ano bala ning IHL, ano bala ang gini-celebrate naton, ano bala ang ginahimo sini kag ano bala ang rason para pag celebration celebrate ining International Humanitarian. Okay. Yes, no, so ini na partner, no. So na maduduman naton sang nanligad nga mga sinimana ining gitapik naton ang natabo sa Miag-aw, no. So ang mga asod-asod ng mga encounter, no, pag-apprehend, no, sa mga katapos sang New People's Army, suno lang ni or haatag ni mga impormasyon sa mga pumuluyo naton. So sang tinalekdan man nga December 5, may natabo nga encounter man suno sa report sang mga pumuluyo nga may nagapatigayon or may buhat didto sang mga pagpangikil, no, dito sa area sang Barangay Winaswasan, Calatrava, sang under sang 79th IB. So during the time mga
report sang tao gilayon man nga responde ang aton nga kasundalohan kay kundi at amo mo nga mandato naton once nga may mga tao nga ginapigos sining mga New People's Army hindi kita magkapoy maglagas no. So didto nagtranspire ang firefight no. So both side wala sang may na kumbaga may casualties pero no nagapamatuod didto nga ang buluaton sa New People's Army dito sa area is ara gyapon kag ang mga pumuluyo mismo hindi niya gusto nga matabo or mga NPA no, kumbaga sila mismo nagapanugid na sa sundalo nga muna dako nga pasandayog sang 17 IB nga na-apprehend naton to no. Base kung sa Madason kung wala nag-report ang mga tao dito is continue lang yapon sila nga pangikil dito sa lugar. So nagapangayo kayo ang ilang obra partner so mo na gani no nga gina-encourage naton ang mga pumuluyo naton no especially dito sa nga area no. Nagapasalamat kita sa pumuluyo nga nag-report gilayon no nga na-apprehend naton. Yes, actually partner ining ginkonteran no. Before sa ko sugpunan ang imong kuan nga ginambal. Good morning lang Lisa kondang abis pa kay Danny Topas subong man kay Yes, good morning. Gilbert Manos, no? I think kilala ko ni si Gilbert Manos, may agalan da sa imo. Okay. So alasig po nang ko tong ginambal mo regarding mula sa encounter nga natabo sa Winaswasan. Actually partner ako way back 2012. No. Nangin assignment, isa sa nangin assignment ko isang Winaswasan. Nasa upland areas ni sa sang Calatrava. Partner. During sa mo tong time, grabe mang ginadang masa, no? Hindi na malipod. Kaya bisan ang mga pumuloy da sa palibot sang basketball court, gambal gid nga sir. Paano kami pag wala kamo? So wala kami mo, kundi mag-anman sila. Mag-support. So na-realize naman nga grabe gid ang masa, no? During that time. So before ko na-relieve sa 303 Brigade, no, napasudlan na sa sang community support program. Yung CSP naton. Ang isang Calatrava, ang Winaswasan, I mean. So dito na-realize sang pumuloyo na kung sigihon nila ang pag-support nila sa armado o kung sa terrorist. Do hindi masudlan sang development ang ilang lugar. Kaya ang area sang Winaswasan pagwa mo dadakin ang lano ang imo sapatos kag chinelas mo hokson mo na. Kaya nga man grabe ang lutak dira. Ang dalan da yan. Kun chocolate? Oo, hindi lang chocolate kun ano kadalom sang sungkaan sobra pa ni sa sungkaan da. Halos hindi kasulod sa lakyan da, no? Bisan motor pero hindi motor partner ang sang dalan. Grabe ang dalan, no. So na-realize ang mga pumuluyo nga kun sige ta mo sini. Hindi naton pamatian ang ginihambal sang army. Hindi magsulod ng development sa atong nga barangay. So support sang barangay officials sa mga forok president sang mga barangay sang barangay Winaswasan nagano sila na nagbag-ong ilang una-una nga ambalang oy ari tayo sa government nga man nga hindi naton pagsuportaran ang mga ginihambal sa aton tropa sa community support program para actually yung community support program amo ni ang magdulong sa mga agencies sa mga problema naton. So yung testingan nila nga sige sir amo ni amon problema. Gin-record sang Philippine Army sang CSP team gindala sa local government unit sang Calatrava na concerned citizens. Yes, na nakita sang municipality nga may problema ang barangay naton kinahanglan naton suportaran. So that time nakita man sang pumuluyo nga matuod ang ginambal sang atong Philippine Army sang aton CSP. So na-develop ang barangay Winaswasan. Then that time ang pumuluyo nagbag-o man ang ilang isip nga hindi matuod ang ginihambal sang armado propaganda. So nagbali ng ilang support sa aton Philippine Army, sa aton PNP, sa aton forces, sa aton government, no, sa demokrasya nga panggobyerno. Until nga subong ang ilang nga kinasing-kasing nga suporta sa aton nga government ara na. So matabo gid ang encounter kay nga man once may makita sila nga armado sa among area sa ilang mismo nga lugar. Sila na mismo actually dito may mga area, may mga some part nga nga may mga signal. So dasig lang sila makahatag. Dasig lang sila maka-communicate, dasig lang sila makahatag sa information sa aton mga army kag sa aton PNP. And then syempre ginambal rin naton as a part sa aton mandate nga kung ano man ang isugid sa aton mga pumuluyo.
regarding insurgency, kinahanglan naton aksyonan. Aksyonan tagay Oh, partner. so amo tong natabang encounter. So sa record nga nagwa galing sa 79th IB, no, isa sa mga information nga sulod sa ila amo ang pang-extort tungod kay may ara sila palabuton nga kuan nga aktibidades this month. Yes. Oh, may palabuton ang CPP-NPA nga aktibidades this month. So kinahanglan nila maganit naman sa aton mga pumuluyo. Kunwari for support sa ilang activities. Pero siyempre ang aton nga pumuluyo mambal na sige na lang bala mo sini kada December na sige na lang mo sini. Tapos daw wala man kami makita nga improvement. Miura. So, nagsabay na lang ang aton nga mga pumuluyo, pero gatik sa aton nga government support forces kasi rari naman sila kapangilkil naman sila din. So, amo to nga na. So, pasalamat gyapon kita permanente sa aton mga pumuluyo nga biskan ano kabudlay sa communication. Makahatag gid sila information to para ma-prevent ini nga mga activities kag hindi lang sa ilang barangay kundi mismo man sa katupad nila nga mga barangay man kiti dira ang katupad niya da is sa Winaswasan dira na ang Malatas, no, agyam na ng Malatas pagkadto kada ining isa pa ka barangay nga mas taas pagid sa mas layo pagid sa Winaswasan. Nakalimutan ko lang tong isa ka barangay. So once nga mag-encounter dira sa Winaswasan, may spread na nayo sa iban nga balkon nga oy basi makita nyo ang mga armado kindly text sa aton yung mga tropa. So hindi na sila makagigyo masyado. Kag ini-preventa man nga man ining ilang occasion this month nga mapabalo sa aton mga pumuluyo nga basi kung may mga may mga liter na sila ginahatag. May mga invitation man na kung isa sa mga kabataan, join us. No, intra ka to sa out, no, labi na sa mga kabataan naton nga milig sa mga sa out, no. Isa na sa mga giniingganyo nila. To prevent to secure nga may ma-perform sa ilang activity. So abay na nalis ang aton nga mga ginikanan, bantayan natin ang aton mga kabataan and be aware gid, no, kay ikon ginaton educate ginaton ang aton mga kabataan nga nakbasi kung may ara maghagad sa imo. Sa mo sini nga mga date, no, after Christmas hindi ka mo magupod tungod kay isa ka mga pagpangganyo. Yes. Kumbaga ano na say ining pagpanghagyat, no, o kun Inganyo. Lang pares kay Adan lang nga ginano niya si Ibab lang ginano niya si Adan sing isa ka mansanas. Do mo lang nasang kalimbawa. So kabay pang sa aton nga programa diri upod sa atong pumuloy mabatian nila nga aton nga ginihambal. Matagaan sila kaalam nga ang ilang nga kabataan mapalayo sini nga mga grupo. Yes, no. So okay, no. Speaking sang kabataan partner, so sa madumduman sang niagi nga December 1 may atong natabo nga encounter, no, dito sa Miagaw, no, speaking sang gimension mga kabataan partner. So oras naton alas 11:14 na. No, so ari ang natukiban, no, sang sa investigasyon nga during the time pag-encounter, siyempre may na-recover nga mga lawas, no, pateng lawas. Una nga report is 8. And then may nagduga nga isa ka leader mo si Siralbo, nahimo siya nga siyam. No, so sa pagtukib, no, sa investigasyon nga na-identify nga duwa sadto is dati nga nagsulod sa NPA, no, is minor de edad pa, no. So may duha ka nanay, no, during the interview partner kay interview ang mga ginikanan mong gi-interview sa media, no, nga ang nagadto mga himata sang napatay. So may duha didto nga nanay nga naghatag sila ng testimonya. So suno sa ila is minor de puro 17 anyos pa lang ang edad, no, puro duha ka bilog minor de edad during the time pagsulod nila sa armado. No, so ang ginganlan, no, kay ang isa si Roger Pedro, taga Barangay Osorio San Remigio partner. San Remigio Antonio Antique. No, ang isa si Jovenel Sandig, no, taga residente sa Barangay Langka, San Joaquin, Iloilo. No, so mo to gani, no, ang ginikanan, no, natingala sang una nga si aning duwa, no, kumbaga wala na balas ang communication, no, nga pila na katuig ang ilang nga bata abi nila nagtrabaho lang or nagpangasawa na nga wala gid na si Toto way gid nakadumdum sa amon diri nga mag-text, mag-chat or magtawag man lang nga magpaybalo nga ari ko di sa amon nga lugar
no, wala gid, no, nagakuan ang nagahibi ang ginikanan, no, so natalupang da nila, no, kaya mo nang pamaagi sang ano paano na pamaagi sang mga organizers nga kumbaga ilinlangon ang utok sa kabataan nga mag-against sa mga ginikanan nga mismo ang ginikanan nila or hindi na nila makilala kay hambal gani isang isa gani ka mangin anlamon gani no, sa piyak nga bahin nga ang ginikanan kuno is tolls lang kuno na kuno nga kumbaga gibun aga lang sa kalibutan ang imo ginikanan is tolls lang na no may isa ginakakuan hindi ko lang pangingatlan hindi ko lang pangingatlan no Nagtuloy ano na nagkuan na sa akon nagtataka Hands of Children ang isa sa mga nagano sila Hands of Children. Nagtuloy partner sa ginambal mo ta interview sa sa ginikanan. Agin isa-isa ko to sa ginambal mo nga minor de edad actually 17 years old tama na sa no. Yes, So napatay itong isa ka terorista armado. Yes. Nagedad na sa 37 years old. Yes, pila ka 20 years. 20 Nga years gin- na. Partner, oh. Nga wala sa nagpakita sa iya nga iloy tungod sa doktrina. Ginihambal dagit permanente diri sa mga listeners naton. Nga ang isa sa mga doktrina sang komunista amo nga dulaon nila ang pagpalangga mo sa imong nga pamilya. Yes, tama, partner. Dulaon man nila ang pagpati mo sa Ginoo. Kag dulaon man nila ang ginitawag bilang pag-ulikid sa imong nga mga himata kag pumuluyo. Kumbaga, ang pagpalangga sa imong nga kasing-kasing una-una na nila nga dulaon sa imo. Ay sana sa doktrina yes, sang armado. Once nga nadula na pwede na nila ihambal sa imo kung ano ang ila gusto nga imuon. Yes. So amo to natabo 20 years nga nadula ang iyang nga bata. Ulahin niya nang nabalaan nga nagsulod sa mo sina. Pero wala sa kabalo kun diin, no. So ang bagan niya sang iloy nga bisig kita do ginibatsyag naton ang kasakit sang kung makita mo bala partner ang testimonya Yes, sang ginikanan no makabat Gambal man sa nga nakita ta man gikatuod liwat. Pero patay ka na. Okay ka na. Tungod sa imong pagpati sa ideolohiya sang armado nga dulaon ng pagpalangga. So isa ni sa mga sample sa mga kabataan naton. Nga once kamo sulod sa armado o kon sa ginitawag naton nga kilusan o kon hoblag. No, amo nang matabo sa inyo. Bisan ang ginikanan nyo, hindi inyo dawaton nga ginikanan like isang ginhambal mo nga naging tulang kuno ang ginikanan ang iloy sa pagbunag tungod ang hambal nila tungod ang matuod nga tag-iya sang ilang lawas kag sang ilang kasing-kasing kag sang ilang kaisipan amo ang pakigbisog o kun ang pakig-away sang Communist Party. So napakasakit para sa aton nga may mga ginikanan nga nakasuffer sang amo nila. Nakasuffer sang amo sina tungod sa mga kabataan nila nga kumbaga mapusok bala. Kumbaga ano sa ining hindi kumbaga partner do hindi gid bala madawat do hindi kadawat-dawat nga kamatayon. mga mapusok nga tagipusoon sang kabataan kag mabaskog nga paminsaron. Nga kung anong ila nga ginpatihan, kung anong gintudlo sang iban amo nang pagpati nila. So ginilikayan ginaton tani nga wala na sang mga kabataan nga mabiktima. No? Kag ang isa man dito nakita man tuod sa iyang bata ay sang iyang utod pero naggulpi man lang dula. So gini-istoryatan ni permanente. Gini-istoryatan ni subong tungod kay isa ni sa mga example nga ginahambal naton gina nga once magsulod ang isa ka bata sa hoblag, no, wala na tsansa nga magbalik pa sa ginikanan maliban kung ini magbalik sa sabakan sa atong gobyerno. Pinagi sa ano? Pinaagi sa ICLIP, Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Pinagi sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Amo lang na ang makasulbar o kon makaluwas sa kamatayon sining mga biktima sang initawag naton nga armado. So nga amo gani nga kita sa armed forces ang ICLIP kag ang ILCAG isa gid naton nga isa gid sa mga giniduso naton para luwason ining mga makaluluoy nga nangin biktima sang pagpang-recruit sang ining mga recruiter. Yes. Yambal pa to sa ni nanay, sang nanay to sang napatay.
nga dapat ining mapatay ining mga recruiter. Mga recruiter kag mga organizer. Ang ko kon ining recruiter na makilala ni sa mga ginikanan kag sa mga utod. Tagod-taguron ni sa nga daw langka gid mo. Totoo na. Makita lang ni sa tungod kay hindi matabo sa ilang himata. Ang amo sitong sitwasyon. Kon hindi tungod sa recruiter. Kung wala sila na-recruit Yes, sa oo. mga terorista. Sa kaumol makita mo gid ang gahibi tuod ang pamilya. Pero ang kaumol nila, ara gid nyo makita lang namon ning recruiter nga nga nagguba sang basdamlag sa amon kabataan. Daw namin itagod-taguron parehas langka mo. Oo. Kita mo na magtagod-tagod ka langka. Amo ginang mo. Tinoktok na kung sa Tinoktok mo. tinoktok na kung sa ilong. So masakit sa aton kag sa siyempre sa pamilya nga gapadayon ni nga katabo. Pero kita mga mo gani ang gihambal naton, kita mismo sa kaugalingon naton bilang civilian sa pungsod Pilipinas ang dapat magbantay sa aton pamilya kag sa aton kabataan para hindi na madugangan pa ang mga nabiktima nga sama sini no kay kon pawalaan naton kag hulaton naton nga isa sa aton ang mabiktima madugangan ang ining nga mga kamatayon. Yes. Kag no, shout out gali kay Sergeant Centina no, ang tropa naton kag Sergeant Gisolgon nga naga-monitor sa Dingli no sa 33rd Civil Military Operations naton dira nga patigayon sa community support program mayong aga gid sa inyo tanan. Hindi sakon nga direct officer kay First Lieutenant Briar Jarton Tijado kag sa tropa man sang 32nd Civil Military Operations Company. Good morning gid sa inyo sir. No so idugang ko lang partner no ang kumbaga ini dako nga challenge ni sa aton nga mga ginikanan no especially dito sa part sang Miag-aw no kung aryo tagaan ta lang sila ihibalo nga para matagaan hustisya ining kamatayon sang mga mga himata sining mga nagtaliwan or napatay sa encounter no kumbaga kung may gamay ka mo nga information or gamay ka mo nga leak lang kung makilala to ang mga organizer kung sino to ang nag-recruit sa ining mga nagkalamatay no pwede ka mo magilayon magki-coordinate no sa aton dira kapulisan sa kasundaluhan kag kung kay sino pada nga liti mo nga organization or liti mo nga ahensya sang gobyerno nga para matagaan naton ni hustisya no ay wala naton ni gina tolerate ang ining nga mga hiltabo no ginakondina naton ni ang pagpang-recruit sang ining mga recruiter no kaya mo ini ang kumbaga kung hukayon mo partner ang root cause bala ang kung ano bala natabo nga nagkaroon sang encounter bangod ini sang pagpang-recruit ni sa mga organizer sang New People's Army so umuna dako nga challenge sa aton nga matagaan naton hustisya ni ang kamatayon sini so sa part sang Philippine Army sakit gid ang basta may mga kasubong sini nga mga encounter no sakit sa aton bala tiyago ni kay bangod Pilipino lang Pilipino kontra Pilipino mo na gani ginahiluan ang imong kagalingon para patyon no para patyon ang pariyo mo man nga Pilipino noon masakit nga kumbaga hindi lang sa aton kundi sa mas masakit pagid sa mga pamilya sang ining napatyan. So idugang ko naton no ang partner si Renz may madugang sa Yes, regarding ni sa mga recruitment kiti ini naging kolehiyo ni sa naging experience ni siyang una kag nakita yagin mismo siya kagalingon paano mag-recruit ang ining mga recruiter para pasampahon sa armado. Bali partner no ang ini ang pag-recruit partner wala gini sang maayo nga mahatag partner sa aton mga kabataan kay ginainto talang gid sila partner ginausika lang nila ang ilang kabuhi partner no nga mag-upod sa vlog kung sa din tani partner nga didto sila sa ila pamilya maka-eskwela sila mabuo ang ila pamilya dito sila yaga upod-upod man partner sa mga kwan sa hublag partner ti amo na partner gani may naistorya ko to dati sa area sa Oriental partner baligi na pasalig sila partner nga amo na nga paupdo lang sila kuno trabaho ti siyempre partner ang mga kabataan dito wala man sing iniskwelahan mo tapos ang mga pamilya daw wala man nahibalaan sa mga amo na ti ang ultimo partner nga mga minor de edad gaupod na partner sa mga recruiter partner kay siling kuno matrabaho sa Cebu kay galaya partner ya matuigan lang masapuan na lang ilang kabataan partner nga kwan
ang napatay na sa engkwentro. Ti ano bala partner ang maayod ang mabulig sa mga recruiter na kundi wala. Ginasayang nilang kabuhi sa mga minor de edad nga kung tani bala partner nga makaeskwela pa, makabulig sa ilang pamilya, kag makaupod na siyempre partner ang ilang pamilya. Ti wala na kadtuan mo partner ang pamilya sang na biktima partner wala gahilibion lang. Kay ginapasalig lang kuno nga ang imo bata ara lang sa Cebu ga trabaho. Pero wala partner dito galiw gay ginapopod na nila pa kapot armas. Amo nang ginambal ko gayna nga isa sa mga ginatudlo sa doktrina sang komunista amo ang pagbinutig. Dira na sa gasulod. Oo. Amo na nga kita sa Philippine Army, ang aton nga government, ang aton PNP, nagahimo kita sang symposium. Yes, mga awareness. Nagagamit kita, nagahimo kita sang pulong-pulong, Yes. to aware, no, sa aton mga kabataan. Nga once nga mangin mahuyang sila, no, kag kumagat sila sa mga propaganda sang komunista, mangingin biktima sila Tama, sa mga estudyante. Sa mga pumuluyo na naton, yung mga nasa upland areas, nga nangin warriors nila. Ang propaganda da nila is lain naman. No? Lain ang propaganda sa estudyante, lain ang propaganda sa mga mangunguma. Isa sa mga propaganda sang armado, amo ni ang land reform. Yes. Kiti ang tao sa kabukiran sa mga utod naton, tagaan mo na duta ya pinakakalipay na. Kumbaga sugpo na sang kabuhi nila Yes, ang duta, no. So once pinangakuan sila sang duta, no. Tudlo niya sa armado. Ina nga duta pwede ta na makuha upod ka sa amon. Mangin madugo man o kung sa malinong nga pamaagi kuhaon ta na. Amo nang hambal nila. Correct. So Pasalig. yes, amo nang pasalig. Pasalig. So ang interes ng tao, magsulod siya una niya, ay tama bala na nung imuon, basta kay kwaon na mo ng duta, makaduta correct. ko, makatanong Gahinga ko. mo man sila partner Oo, nga magkaduta. Gatingwa sila mo, Yes, gatingwa sila. Amo nang ginitanaw nga kahuyangan Yes. sa mga armado dito sa mga makaluluoy naton yung mga mangungumas kabukiran, no. So once magsulod na, pag magambal na mamangkot na to karon ng biktima nga sir san o tani ko ano duta sano wala ta nakuha ang duta tungod kay naginpunggan sang gobyerno. Na amo See? nang pasalig. Oh. So ang propaganda nila hindi nila nakuha ang duta kay hindi magitutuon nila makuha ang duta. Gamiton to nila nga maakig ang mangunguma o kung atong isa ka utod naton sa gobyerno tungod kay ang ila ginambal nga ang nagpugong nga maangkon mo ang duta ang gobyerno. Correct. So tungod kay wala siya sang idea, tungod kay talag sa lang may radyo sa kabukiran mo, na? Ang ila lang yung pamatian to ya inang huni ka sirom-sirom. Yes. Pag huni sang sirom-sirom tig-ang na sila kay hapon na. So maakig sa gobyerno. Dito karon pag makita na sang armado nga naakig na sa gobyerno, sudlan na sa karon sang doktrina. Yes. Hasta nga hagaron na sa nga uyat ka sang armas. Kataga. Amo ni ipakigbato naton. Hasta nga mabulag na sa matuod-tuod nga sitwasyon. Magiging Dios na niya o kung magiging Yes. amo na niya atong nag-inganyo sa iya. Wala na sa kapamati sa iban nga gahambal. Ang pamatian niya na atong nagpangako sa iya. Pero wala sa kabalo nga gamiton sa pag-away, collection sang extortion, Yes. Para sa personal nga interest. personal nga interest gamiton Sang na ininga sa. So, amo na ang style sang doktrina sang armado. No, ang pagpanginto, amo tong ginambal ko si Mugina sa inyo gina. Once Kag na- sa mga pumulo naton, isa sa pamamaagi nila. Isa sa mga ginagamit nila among pagpanginto kag dulaon ang pagpalangga sang tao. Yes. Karon, Partner, kung once na ma-recruit na sila, no, kung magsulod na sila sa ginatawag naton nga armado, may makuha gyapon sila nga lupa. yes, sa punta sang kuko. Ini ang 6 feet below the ground. yes. Tama. Amo gina ang pinakamasakit nga matabo sa aton nga mga Ang pamangkot partner, hindi man to yung armado ang magatag sang duta. Ang magpalubong gobyerno gyapon. amo gani. Gobyerno gyapon. Gobyerno ang mahatag sang lungon. Oo. Magastos. Magastos. Mahatag sang duta dito sa sementeryo kapag lubngan o kung pagabutangan Amo na sang... yung masakit nga kakamaturan kung halimbawa kung makasulod Maswerte kita. pa na partner. Maswerte pa na. Maswerte na. May Sa nga iban nga na-recover ka. Ang masakit, kung ilubong ka na lang dito. ilubong ka to sa dalom sang kawayanan sa kabukiran. Amo na kalabanan partner kung mapatay ang ilaw pod. Ginabilin na nila.
kung sa gobyerno hatagan sa maayo nga lubong, hatagan sa maayo nga lungon, amo na kung sa gobyerno partner. Ari na lang ihambing ta na lang. Sa aton real talk na ni kumbaga. O real talk ta. Sa aton mga tigpalamati sa ato programa ang inyo army. No. Aryo. No. Sample ta lang. Ang Armed Forces of the Philippines mapatay. Nakakita ka mo nga napatay ang Armed Forces of the members ng Armed Forces of the Philippines nga ginpalubong sang Communist Party of the Philippines or sang New People's Army? Do wala gid Di ba? partner. Hindi. Real talk na ta, ha? Kumbaga, i-comparar ta na. Wala pa sang members ng Armed Forces nga napatay, nga ginpalubong sang, kumbaga, inang lubong bilang, Tagaan ka sang honor. honor bilang, o kung inang maayo nga paglubong. Maayo nga, maayo nga lubong. Pansyon, butangan ka sang, sulod ka sa lungon, nakabarong ka, ipansyonan ka, ginhaya ka sang sakto. Wala pa, di ba? No, correct. Pero ang NPA, Napatay. nga napatay, kag na-recover sang local nga government, kag sang Armed Forces of the Philippines, anong ginahimo? Ginihaya sang mga tarong. Ginihaya sang insakto. Kaga ginapanawagan pang mga Yes, mga paryente or himata na ari directly. Ginitagaan pa suporta sang government. Financial. O kung ano-ano pa. House in lot, pagani kung gisa matag. Yes. Kaga Diba? i-connect ko lang partner atong lang natabo sa gihulngan, no tong mag-asawa bala, ting mga kabataan to, di ba gitagaan man sang benepisyo, no? Atong sa encounter sa sa atong may mga kabataan, atong makita mo apat lang kabilog ang mga bata nila nga kumbaga wala nagiginikanan mong kay mag-asawa. Partner, hindi to sa part sa encounter. No? Part to sa isang pagpamatay. Isog punta na karon sa international humanitarian law nga ano naton. Nga topiko naton. Ato yagin patay to ya. Mismo sa tubang sa mga kabataan nila. Yes, Hindi to yan napatay sa encounter, no. Ang patay sa encounter, like example to sang pila ka bilog 11. Sa may area to sa Batong Buang, I think Batong Buang to. Trinidad partner. Trinidad. Oo. Anong natabo? Sino ang nagpalubong? Sino ang nagpalubong sitong? Government sang Gilngan City. Wala tayo sang member sang New People's Army nga nagpalapit dito. Amo na yung bangkay kay grupo na mo na kami magpalubong sina. Kami nagahamya, kami mamyang sina, kami ang mag-konsoro. Amo na nga bala kung real talk na ni. Ano din ta wala din bala ang matuod nga gapanerbisyo sa gobyerno o kung sa panerbisyo sa pamuluyo. Ini bilang miyembro sa Communist Party of the Philippines nga once matapos na ang ila kinanglanon sa imo, ibilin ka sa kabukiran o kung ilubong ka sa dalom sa kawayanan o ang Armed Forces of the Philippines nga ang imo nga haya ya ginitagaan ka pa bulag, ginitagaan ka pa insakto. Panawagan pa sa mga ginikanan mo na hindi ka magkabalaka, tagaan ta sang saktong haya imo bata bisan miyembro ni sa NPA pero tao ni sa Pilipino ni sa. Pagtapos lubong ang ginikanan o kung ang utod ang asawa tagaan pa sang livelihood. Tagaan pa sang financial. Amo na yung saktong nga gobyerno naton. Pamangkoton ta ining ginihimo nila nga pagpamaya. Correct. Ano mo bilang ni matuod-tuod nga organisasyon o kung matuod-tuod bilang nga grupo nga pagkatapos mo mapasdan ang imong nga kapdanan sa iyang nga kusog. Bayaan mo saya. Biskan pilason ka, bayaan ka. Ano ngambal nila? Pag singgit sa upo nila nga, may pilas ko. Ano ngambal sila komandante? Bahala, ti mo dyan. Di ba? Ano ginamatabo? Real talk na sa pagkakatabo gina sa kabukiran. Okay. Kaya na-explain naman direta sa ginhambal mo to nga ginpatay. Yes. Tungod karon nga bulan nag-celebrate kita sang okay, no? So before gali partner, commercial ta danay, no? Medyo namin aton nga ni. Do namin aton nga nang topiko. So balik kita, no, mga kautoran partner. Yes, so ang oras subong alas 11:35 magabalik kita sa mga napipila ka mga importante nga pagpainumdom. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod
Sa sulod na sang 52 ka tuig, padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod, 52 ka tuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 ka dekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name naman amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptisa mo fire ko my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino.
Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita. Kung matuod kag hindi nga balita, dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing. Ang brigade in action, no? Dire sa Action Radio Bacolod. So kagina partner, no? So ang atong topiko is manami na, no? Kumbaga ginahimay-himay na gid naton wala ang nagakatabo no nga pang-recruit sining mga organizer sang New People's Army. So sa ilo kita ya partner sa ining speaking kagina, no? Gi-mention naton nga sa ining nga bulan naga-celebrate kita sa International Humanitarian Law. So in connection with that sa ining hilitabo, no, so may ara yung mga human rights advocates, no, nga nagapaninggitan gid during the time na tabo balatong na encounter to sa Miag-Aw, no. Bisan din lang, no, kapininggitan sila nga ang gihimo kuno sa Armed Forces of the Philippines is tama kuno or pagbayular kuno sa ginatawag naton nga International Humanitarian Law. Ang pamangkot ko dira partner during that time, no, pag ang ginahimo sang New People's Army nga pagpamatay sa kapulisan kag sa kasundaluhan, gi-condemn bala nila ang ginatawag naton nga NPA, no. Doon na notice ko partner or wala ko may nabatian ining ang mga human rights advocates ko, no, gina-condemn nila lang ang mga pagpang-recruit sa mga kabataan, no, pagpang-recruit sa mga organizers sining mga New People's Army nga ginapasampa, no, sa armado, no. Ini gani partner, no, matudtuod lang kung lang tawo naton sa lahi is violation sa sang Republic Act 7610 which is ang pag-ubrab lang ng child labor lang ginatawag naton, no, child abuse or ginatawag naton nga Special Protection of Children Against Abuse and Exploitation Law. No, may ara kita ya Indiscrimination Act. So, no, kumbaga realidad mo lang mo gani real talk kita. Yes, real talk naman sila. Okay. Yun niya, no, ni Major General Arevalo, ang Commander sa 3rd ID, ang commander natin, dari sa Western Visayas. Ngaman, during sang encounter 2, may nagawa, di ba? Yes, correct. Yeah, partner. To condemn. No? So, ang commander yung pamangkot, hambal ni General Arevalo. Ngaman, hindi ang New People's Army ang magdipinsa sang ilaka o galingon. Yes, correct. Why? Ngaman. Ngaman may mga tao nga magdipinsa sa ila. No? Ngaman sila ang magbaka-baka sa paninggitan to. Nga idipinsa ni ang kinamatarong. Ang pamangkot sa sulod sang pila ka bulan from October up to date, no? Damo sang violation na ginhimo ang Communist part of the Philippines, New People's Army. Damo sila. Ngaman biskan isa, wala dira sang may gin-condemn ining mga kunuhay human rights advocate. Just example. Ang natabo tong ginhambal tagi nato sa giholngan. Nga klaro na gid kaayo sa tubang sa mga kabataan ginpatay tong duha ka ang mag-asawa to. Yes. Kay that time apat tong ginpatay. Yeah, Duha ang mag-asawa kag may duha nga gindungan. Diin ang human rights advocates ito. O diin ka mo, Ninang blanca pa kuno-kuno, kami yung pinakama ano. Diin ang mga din sila sang ginpatay. Yes, natagaan lang sang government to bulig ang mga kabataan. Pero bisan ang ultimo nga landong sa mga human rights advocate, wala to yung nagpalapit. Okay. Yes, Isa to sa mga kaso. Ikadua, ang mga pagpang-recruit sining mga kabataan. Nga man wala ni nila gini paninggitan sa dalanon. Nga, hindi nyo na i-recruiter ang mga kabataan. Away lang kamo dayang mga kabataan, bayin nyo na. Din. Wala. Human rights advocate, kinuha niya. Ang pagpananom sa IAD. Landmines partner na. Klaro kayo, sa layis ang IHL,
no, bisan sa Geneva. Nga ang paggamit sa nga IAD o kung improvised landmine is ginabawal gid ni. So sa tanan nga encounter sang aton Armed Forces of the Philippines sa bilog nga Pilipinas, nga may New People's Army, nga man may na-recover nga IED, nga man wala ina gini-condenar. Nga man wala yung kondenara. Din ka mo karon. Karon kay nakapabor ang armed forces, kaya siyempre ang armed forces naton may ginitawag kita nga Philippine Air Force. Yes. May ginitawag kita nga Philippine Navy. No? Kumbaga modernization kinanglan sa isang operation dapat ang tatlo ka organization sa armed forces ang mag-combine. Yes. To protect our people. So mo tong natabo. Nabalaan nga positibo ara sila. So nang imuon sang army alangan magbabay-babay to hilawari kami di. Hindi na pwede. Gina-prevent naton nga mabiktima ang aton mga kauturan. Amo nga kinanglan, hindi ka mo mag-surrender. Doon lang ipilian nyo. Either mapriso ka mo o mapatay. So mo tong mo hindi sila mag-surrender. Yes. Hindi man sila gusto mapriso, yung patay sila. Tuwag gagamitan niya sang aton government. Sang persa, no? Nga man nga lahog-lahogon mo ni sila. Kung kabalo man lang kita nga pwede naton sila tudturon. Diba? Correct. Tinga man iba niyang naninggitan. Oy. O karon para magpati kita, para ang mga listeners naton, tigpamati naton mapati. Kung dinarato sila sa pagpag-recruit sa mga nagkalamatay nga kabataan to, atong mga minor de edad pasugin pag-recruit, amo to dapat ang una nila isinggitan. Oy nga bata, dapat hindi nyo naging recruit, tanawa napatay sa inyong kamot, o napatay sa inyong grupo. Ining yung mga human rights advocates. Sila lang nga nagapati sa mga human rights advocates sila. Parang istorya. Sila lang nagapati. Sila hanon lang ni. Pero ang aton pumuloyo, wala na nagapati sa ila. Tungod, purely bias ni sila. Amo na ginitawag. Masakit ang kamatuoran. Pero bias ni sila. Kumbaga, gapakuno-kuno nga para sa tanan, pero may ginipanigan. Yes, correct. Amo na bias. Kag partner, no, amo taganing ni-mention ko sang kumbaga ang mga kung di ba sa aton sa mga tropa naton nga madali sining mga special partisan unit kag ining mga ginahimo nilang atrocities pangsunog, no, pang-recruit sa mga minors, no, pangnikil sining mga makululuoy naton nga mangumad. Uduway kuya kabati nga kuan ni sila ya kumbaga nag-condemn sang New People's Army. Wala gid ya. Yes. Sa record. For the information of everybody, sa tanan natong listeners, Luzon, Visayas, Mindanao, and some part of sa atong kalibutan. From October 2016 at 2015, up to date, may araw sila 166 ka mga violation. Ano ini? Nga mga international humanitarian law violation o kon human rights violation. Yes. Ano ini? 16 ka mga pagpang-recruit sa kabataan within Western Visayas lang. Hindi labot ang 16 ka kaso na. Hindi labot ang Luzon and Eastern Visayas and Mindanao. Recruitment of minors, may araw sila 16 ka kaso within Western Visayas. Na pagpanunog, pagpangguba sa mga properties ng atong mga kauturan. Yes, They have 10 cases. May puno silang kakaso nga naka-anusubong, kumbaga nagalutaw. Aring pinakamasakit. Ang pagpananom nila sa bomba, may ara sila 113 ka mga kaso. Nga pagbayular sila Halin sa October, Halin lang sa October. Yes. Tatlo lang kabulan, partner. Yes. Wala pa tapos December. Ang pagpamatay sa sibilyan. Pila ila kaso? 20. Ang iban pa nga kaso nila sa IHL, 7. 166 na nga kaso nakabinbin subong. Nga gini-process. Nga para ipasaka sa kaso sa mga armadong ini. Amo na dapat ang i-condenar sa mga human rights violator. Gapati lang ako, partner. Tutod. Mapati lang ako sa mga human rights violator, human rights advocate. Kung may ara ka mo, nga ginpapriso nga membro sa armado. Yes. Mapati ko. Sa akong kagalingon. Pero kung taman lang ka mo sa pagdepensa sining mga terorista nga grupo. Kabalo magi kong matuod, partner. Nga mismo sila kagalingon, kabalo sila nga ila ginimo sila. Tudod prang istorya. Ang bagalin natin diri sa kalibutan, hindi kita maka-judge sina.
Pero pag abot sang aton nga Paghukom. sang aton mahal nga makako. Mahal nga makako. Kabalo na kita kung di kita makadto. Once nga kita gahimo binutig, kagahimo sa sala. Hindi ta na dito sa paghahukman. Tungod kita tao lamang, ang magahukom sa aton Ginoo lamang mo. Kag mismo kada isa sa aton kabalo kung anong ginihimo naton. Kung sinong ginedepensa naton. So, kung kita sugot yung nga maghulog tong kalag naton to sa nga nagabukal-bukal to yung nga laba, no? Kag sugataon ka to sang sungay nga daw usa. Okay, go ahead. Pero kung kita kabalo nga palapit kita sa Ginoo. Kag gusto naton yang mapalangit. Himo naton ang insakto. Hindi na pun kinahanglan magbinutig. Hindi ta kinahanglan padag-on ang kabutigan. Nga kabalo kita kung ano ang kamatuoran. Dito kita sandig sa kamatuoran. Mabuligan pa naton mga kautoran. So Aryo, dako nga challenge sa mga peace advocates naton, no, ginapanawagan naton partner nga tungod kay miara man sila nga kaugalingon nga investigasyon, why is it nga aring ginapresentar naton nga mga kaso hindi kumbaga tagaan man nila ni tani isang pansin ining 166 no from October 16 to as up to date no dako ng mga balisan diri lang na sa Western Visayas nga mga kaso wala how much more may Luzon pa may ara pa sa parts ng Visayas kag may ara pa sa Mindanao so no kay para hindi magwa bala sa pumuluyo nga bias gid kita ya okay during the time pag may mga kasubong sila nga mga hilitabo ara sila dayon kung halimbawa do nakita ko gina partner sa balita perme nga once nga madihado ining mga New People's Army sige da ara sila dayon ga tuhaw na sila dayon da kung ang army naman kagang mga armed forces of the Philippines naman ang dihado do hindi mo mabatian ang ilang presensya do hindi mo bala makita ang ilang presensya kag hindi mo sila mabatian may dugang ko na partner no ini experience wala hindi pa ko sini sa Armed Forces of the Philippines I think high school pa ko sini nagpamati ko sa radio yes may encounter some part of Himamaylan way back early 90s wala pa ko na Silingon medyo doon may edad na ko okay during that time mga early 90s nagpamati ko sa radio kiti source of information sa una yes so radio is radio wala may TV kayo sa una may TV may TV to ya pero sa papadbalay o tigap ilan tong amon nga no so radio ang source of information may balita nagira some part of nagigiran 3 hours lang may ano na sila ya nagsulod liwat ang balita may may resulta ng ilang investigation sa mga human rights sa bukid gani lopok pa sa bukid gani lopok pa solve na tapos na yung ilang investigasyon may may kumbaga ipag-submit ginpagawa na nila sa ginpagawa na nila sa media may nagbayular ang forces of the Philippines kita pero gawin nilok pamati ka naman sa PX sa radyo at nag-live pa to si nakalipatan ko tong patay naman to sa buong media man piyak to sa station Ga balita sa live, gani batayan mo giyang nilok panay mo. Ga pagsunod sila sa army. Nga ari encounter. Parang human rights advocate siya nagpagawa na sang resulta sa investigasyon. Go. Encounter pa lang So sa resulta investigasyon, balo nakakon may lesion naman sa army. Kita mo na si. Nagdabog sa mga tao dito sa part ng Himamaylan. I don't know mga bukid na bayan. Kasi pa man ni gira dere nga man may investigasyon natapos na ila investigasyon bisan ila ganitong san termo di o kung kalag di wala kalabot nga man may investigasyon tapos ang investigasyon nila so amo na sila sa information amo na sila paano sila twist sang utok sang atan pamulayo tungod sa binutig so ang binutig hindi na makadala sa aton sa langit makadala sa aton sa langit amo ang pagsugid sa kamatuoran partner yes correct itong ang yambal ng partner nga kung halimbawa madihado mo na gani kung kaisab makuan gid naton sila kumbaga maambal naton sila nga bias bias gid kayo para sa madihado ang NPA kumbaga ara na sila dayon 3 hours ara ng resulta yes. Ano pinakadasig? Mahimo man lang gali nila na partner. At ang panahon partner hindi pa sa internet to. May mga internet sa mga syudad. Bisan may cellphone wala pa cellphone. Communication lang gid. Telepono. Telepono. Kibot lang kami. Pamati kami mo.
Wow. So, Ara na. Ara na. So, good morning kay Mama Joy Sason. No, partner naton sa DAR partner. DAR partner, oh. Yes, Good morning mga sir, our partners in Agrarian Reform. Hi ma'am, good Yeah, morning. Ma'am Sason. Good morning. Sir Padere. Kindly, siya nga, maybe sunod ng mga sinema na, pwede natin sila Yes, ma-invite. i-invite. Yes. Yes. Kaya Balyoga Rain. Kita bahala sa kafe. Yes. Tungod ang kafe sa There is Action Radio is Oo. nanam, saboroso. Saboroso. Kita bahala sa kape niya, no? Oo. Good morning man sa Sergeant Iganya dira sa naga-monitor lang kami diri sa DSB Barangay Pandano no sa mga listeners kusog man ta dira sa DSB partner DSB, oh. sa mga subong nga Domingo nga adlaw may naga-bike dira naga-motor or may naga-jogging no so halong lang kita dira sa aton nga pagbiyahe naton dira kay iban mention naton sang last week may naga-banking kaya ang gwa sina kung matamaan kita ka banking da bingkong gid Yes. ang aton Okay. so halong sa mga motorista naton sa dira. tanan nga mga taga Summer Capital of Negros Occidental, good morning sa inyo. Yes, no. Shout out kay Ana Sinorio, no sa mga yaga mga sir, kay Albert Sila Timada. No, so good morning lang ko no. And then Lester Ray Benetes, no. Kay Jamil Di Florendo, then kay Arlene Cabrillos, no sorry. Melanie Calvas, no. Good morning mga sa Action Radio Bacolod, and then kay Eduardo Tajones no saludo gid ako sa inyo mga sir no so salamat gid Sir Edward no so kay Sir Gelmark Salcedo Estrelloso no sakto kagid ya sir no sakto kagid ang montong comment no so ang oras subong 11:57 so partner no kung may sa atong padugang nga mga balita Sa mga listeners naton, nga para open ka mo sa mga source of information from the Philippine Army and the Armed Forces of the Philippines. Arrange will be pronounced the page nga pwede nyo i-like, no? Pwede nyo ma-okay-okay. Kung ano lang mga information nga ginihatag sa aton na Armed Forces of the Philippines. Okay partner, thank you no. Sa tanan naton nga listeners no, paki-visit ang sa aton na Facebook page partner. Pwede na i-like. Like, share, and follow. ako gani partner ga heart gi kuya Wow. May ara kita partner no sa Kung Brown Eagle 303rd Infantry Brigade, Philippine Army Spirit Troopers, 79 Infantry Masaligan Batalyon, 62nd Infantry Unifier Batalyon, kaga 94th Infantry Mandirigma Batalyon. Paki-follow, share kaga heart partner. Yes, ang Philippine Army, Philippine Military Academy Facebook page, pwede nyo man yan. No? So mga gusto mo sa mag-monitor sa mga recruitment, pwede nyo gid ang Army Recruitment Office, Negros and Secure. Then, ang pinaka-importante, partner, ang page ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. yes so Search nyo sa Facebook. Kung siyempre para sa mga good news naman from the local government of Negros Occidental, just visit the Provincial Government of Negros Occidental page and Provincial Social Welfare and Development Office, PSWDO, Negros Occidental, DILG, Negros Occidental, Department of Agrarian Reform, DAR, Negros Occidental 1 North, o kana DAR, Negros Occidental, DAS North, Department of Agrarian Reform 2, Department of Agrarian Reform, Negros 2, and TISDA Region 6. Ano na mga pages nga, Bacolod City, PIO, ano nyo man, i-visit nyo man. Kaya ara mo na, labi na sa mga taga-Bacolod na mga balo ka partner, magkadto ka sa ibang nga po nga lugar. Pag mabalaan nila nga taga-Bacolod, kagayuhom na sila. Tungod pinakamalambing, pinakamatamis ko City of Smile partner. So, Mascara. galing subong, gapismas kita si City of Smile, City of Smile, hindi masyado makita. Pero sa tingog, mabalik sa Bacolod noon si Rins. Yes. Tungod kay Ni siya. Prince, partner. May tono ang pagamba. no, so, sa imuli nga mensahe, partner? Yes, okay, no, sa aton mga kautoran na kabay pa nga, napinsin din na ng bisan sa gamay nga pamaagi. No, sa mga human rights advocate, ang panawagan akon, mangin parehas lang, no? Mangin parehas lang. Hindi ka mo kinanglan magbayas para dipinsan ang sino man nga nagahimo sang sala. Tandaan naton nga ang paghimo pag sugid sa kamotoran amo ang makaluwas gid sa aton kalag diri sa kalibutan. Yes. So thank you. Sa sunod nga Domingo kita na ilahat kita. Partner no, before kita magtako partner, kita partner no sa 303rd Brigade,
sa pagpamuno sa ato na Brigade Commander, Brigadier General Inocencio ay pasaporte, kag sa kabugusan ng sang Armed Forces of the Philippines, nagapangayog it pasalamat sa padayon ninyo nga pagsalig. Shout out lang no kaya Mingay sang Puloy City partner. Yes, oo. Mayong aga si mo Mingay. Okay, siyempre kay Kwan, kay Kat para malibre naman natin pamahaw. Kat, sa Puloy City Red, good morning. Okay. Wala lagi kita nagakaigo nga oras partner. Kami ang inyong makaupod sa daso naman nga simana sa aton nga program diri sa Action Radio Bacolod. Ako ang inyong anchorman, Sergeant Gicana, kagaupod ko Sergeant Suarez, and then Sergeant Dikinya halin sa 303rd Brigade. Madamo gid nga salamat kag mayong aga sa aton tanan. Iba na